Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! As a general rule, dapat. In fact, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending issue sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa atong city. And maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa isa naman kabahin sang Istorya Espesyal. Ini naman ang inyong bus nga lagad, Mark Salanga. Yes, good morning. Happy Mother's Day sa bilog nga kalibutan. Yay! Welcome sa liwat sa Istorya Espesyal. Atong programa every Sunday morning, ang inyong Sunday habit. Naupo diha po sa inyo kubos nga alagad Councilor Israel Ising sa Langga. Mayong aga man sa station manager, no na di mahala magbanwa. News Chief Aksyon Rex Cantong kag sa tanan nga tagpalamati sang Aksyon Radyo Bacolod live kita sa Facebook page. Sang Aksyon Radyo, good morning sa kay JM kag Oliver Pason nga aga pa nagbugtaw para ihanda ining aton nga programa para sa Duka Specials Bong. Mother's Day Specials. Tinguan karon namon nga basahon ang tanan-tanan kuli nag-post karon si kagahapon si Councilor Israel nga pwede ka mo ka-greet kag pilion niya kung sino pinakadamo nga likes amo na siya ang ipagabasahon karon. Ang mechanics karon ilawag ina ni Councilor Israel. Bali, mera kita nag-post kita kagapon sa Facebook. Yes. May mga nag-message to kung nga ang imo nga mama ang pinaka-the best. And then, while abot nga ilawago nato ng ilang nga message subong, ang pinakadamo likes may premyo pagid. Nag-cut off kita alas 9 gabi. So, ang may pinakadamo nga likes supposed to be 3 lang ka winner, first, second, third lang. So, himuon naton 5 ta ka winner. Isa ka winner. Ay, wow. Kag mera kita second, third, fourth, kag fifth place. Ang price karon na lang ilawag. Yes. Okay, tinguan ta karon Councilor Ang price, nga ilawag. Ilawag ang tanan-tanan nga nag-effort para mag-post sang greetings sa ilang mga ginikanan. Himuon na siya nga adlaw sa mga Iloy sa bumaga. Kanami sing ilang mga greetings. Nag-effort gid sila. Thank you so much tinguan ta na karon. Subong naman, good morning man sa kay Topros Lunadia, good morning. Sa kay Mayor Maymay Manglimutan sang Banwa sa Nakasriana, kay si Boys, good morning. Romel Pardilla kag Lara sa Pardillas. Sa kay Jojo kag Desiree sa 635. Rued Miliesa, Sir Tito, good morning. Don Di Blanca, Preting sa Fortune Town. Sa kay Sota sa Abraham, Pamilya Toledano, mga taga-barangay 4, Venus Family, Espanyola Family. Sir Alex Montesa, Sir, bawi kami. Kay nagligador ay kami kag-greeting. Samik Boys, Rostom kag DM, sa ako ni Ihado. Sa talan nga, naga-monitor Tita Bibing kag Tito Ernesto Aurelia sa Barangay Liz. Mga classmates, Pre Victor Russo Frehill, Preting Liverpool, Nanay Milagros Pacheco, San California, Alasco, Pacheco Family, Pre Jepoy Gamaw, Kagawad Noni Binyas, Winik Taquiso, Sixto Soles, Christopher Masconiana, Tim Querido, Al Lebrilia, James Yap, Alan Sixto, Herbert Besa, Thea sa Talisay, Trog, Julian Shan, Jake Bilbao, Manuel Longhero, Lore Didolo, Marimaye Garcia, Mariel Pihilan, Carlito King, Michael Pula, Chris Noblesada, Pre, good morning, Pre, sa Boss Peter Ojero, Julius Itar, kag sa talan niya katapo sang Police Station 4. Nunoy Jan, good morning, Daan, Alayon Emi Gumban, Tronco, kag Mama Ed, kag Papa Junior. Councilor, kadto kita sa aton nga greetings, sa aton nga, isuguran mo na. Greetings or mga messages Mga nila. messages. Ayun, Okay. today is Mother's Day. Panahon sa aton yung mga Iloy, no? And we celebrate Mother's Day because kung tuloko naton sa kalibutan, isa man ang aton pwede mang iniloy. Correct. Bisan hindi ka pa namian sa iya gani, no? But ang banakan ko, no, we can always choose our friends but never our family. Even our partners in life. Pero ang Iloy isa lang. Yes, no? Not our family kaya ginatag na sa Ginoo sa aton. Correct. And today, ang kalibutan nag-celebrate sa adlaw sa mga Iloy, no? Nagasige pa ako di share sa ako niya program, no? That's why si Bungaga, matag na tribute sa tanan ng mga kailuyan sa bilog nga kalibutan, and isa sa mga paagi nga ato nakita is that may mga greetings dire kag may mga messages dire nga imo nanay ang pinaka the best
diri iya sa kalibutan, no? And sugdan naton sa first nga nag-entry, sinublang ngalan sa iyang, ang winners karon tong lawagon niya. Sige, Pasahot sige, na ilang ang mga messages, no? Unahon ta Nay, ikaw first Nay be. Sige be. Sinong Okay. first entry ta sino mamaya ka diin siya? Okay. Ang una naton nga nga entry, greetings is si Sai. Wala ta ano may instrumental, hindi gagwa. Tanabe. Gagwa. Okay. Okay. Ay, Sai. kanami nung. Hindi ka hindi mo mabatian. Ang iya mama siguro si Johanna Sobrevega sang Handumanan. Why si mama ang the best? Pasugtan ka ba naman kag hindi ka isugid kay papa mo maglagaw ka? Ay, sana all. Di ba? The best gid kuno si mama niya. Rason niya kabalo man siya. Kabalo naman kamo sang sakto kag hindi. Those were the days. Ay, miss you mama. Why naguro si mama ya nga miss you mama. Ara, siyempre ba siya nag-abroad ni siya? Okay, okay. You know, pero dyan, may mga parent, ba niya nga kabalos lang kung ready na tag-hindi May mga parent, hindi niya kabalo if we are already responsible or not. Itaas sa gamay. Okay. Okay. Shoot. Klaro man kami, klaro man. Okay, sige. Diri kita. Ang next nga nag-message diri si Mary Joy. Ang iya mama, si Rosemary Cabilites, ang barangay Mansilingan. Nga ako na si mama ang the best. Sa walo kami nga mag-utod, anom gid natapos niya pa eskwela, pagi sa pagpulabugtaw sa kampo, sa pag-ubra. Tanan maagyan niya, napabarangay, tungod sa utang. True, ang parent, himuon niya tanan. Gutom na bata ko. Utangan niya gid niya para ma-meet, kumbaga, ang needs sa iyaman niya kabataan. Hindi sa panahor. Tungod sa utang hindi sa panahor. O anuman, kundi para sa exam ka mga utod ko, ang hambal niya sa amon, ang naagyan niya sa una, hindi niya gid ipatilaw sa amon. Kung ano kabudlay, mag-ubra, nga bata pa na, ilo pa siya nga daan, no? Sa iya amay, bilibid ko kay mama, maski sa anom niya na bata, private niya patanan na patapos. Ang hindi ko malimtan, nga hambal niya sa amon, nga kung may kontra ka mo gani, ipaiway lang. Tangla sa langit, yung magdako sa duta. Subong si mama, tawahay na pungko na lang kag magsigarilyo. Sang una, grabe, liba ka tao sa iya. Magsigarilyo ba yun? Subong ang tao, bilib na. Kaya nakapundar na sa kagalingon niya balay, may duta na, may salakyan. Ay, wow. Pagi sa iya mga bata, nga professional na. Happy go lucky na lang siya yan. Yung naparehos ang una, nga siya lang ang ginistoryahan katao, tungod halos, tanan niya hubra, hapan niya sa kampo. Subong nga mo mama, maski ate o kung negra tawag sa iya, amo na pinaka-the best nga mama namon. Si mama, si Mary, ang nickname sa iya nga Eloy sa Mansilingan. Well, ang tanan niya parent would do everything, no? Tanang sakripisyo, kag even sudlan niya ng kompromiso para lang sustain ang needs ng iyang kabataan. Ang iban ka sabat-sabat pa na. Mayo lang mag Happy Mother's Day pero hindi masugo. Lesson man ina. Hindi lang inibasa, kundi lesson man para sa Next, akin. sinong imo da? Dear Ate Charo. Charo lang. Sino na? Si Emcel Mars Tumulak. Joke ko lang to yan. Sino mamaya? Si mama niya, si Jesusa Singson Tumulak. Taga-barangay Takuling ini. Why si mama ang the best? The best si mama namon, kay aga pa lang sang banwa, pamukaw na siya sa amon, kag masalod tubig. Miski hindi na siya kadalas ang balde, maagwada gid kay para may tubig lang kami. Why si mama ang the best? Miski may ara kami kagalingon nga pangabuhi, wala na kami gyapon nga napabayaan. Gabulig siya gyapon sa amon, kag si mama namon niya, pinaka the best gid. Pang MMK. Nagapakailanman ni siya, miski sa lawayan si mama, ay kami galia palangga gid siya namon, no? Sa lawayan si mama mo. Miski maubos na imo unto kay hindi ka man magpapustiso, ay ano niya, ikaw Japon pinakagwapa nga mama para sa amon. Why si mama ang the best? Kung wala lang siya nagsala naman na temprano, kag nag-intra siya tani sa Miss Universe. Hi, proud gid. Thank you gid, Sir Counselor Israel. Hope mabasa niyo akong message para kay mama ko nga the best among the rest. Wow. Happy Mother's Day sa kay Jesusa Singson Tumulak sang barangay Takuling. Okay, next. kita. Halin naman niya kay ang iyang mama, si Melba de la Cruz sang barangay 27. Ara na daw. Rizal Lopez Haina. Nga si nanay ko ang the best.
Para sa amon yung magulutod, siya ang pinaka the best since nga nangabuhi nako, si nanay ko ara gid permi sa tupad ko. Kag wala gid siya yan nagapabaya sa amon, bisan kami nga mga magulutod, wala gid asa gapabaya sa amon. Kag bisan anuman ang problema namon sa amon pangabuhi si nanay ko, wala gid katakan sa amon. Bisan kisa gaaway kami, which is normal sa magulutod. Gaaway kami, ara gid siyang nakachindi sa amon. Kag ang akon ti bataan ara man sa iya, bisan permi lang gapasaway ang mga bata, wala gid siya nagakatakan sa pagitsindi sa mga kabataan namon. Ay nakita ko nga palangga gid ni nanay ang amon kay bataan. Si nanay ko ang pinaka the best nga nanay, bisan indiin ka magadto, hindi ka gid maginulusol kung ibilin mo ang mga kabataan. May mga apo ya siguro, mga kabataan mo sa iya kay sigurado gid niya safe gid ang mga bata mo sa iya. Nanay, Happy Mother's Day. Happy Mother's Day, Ma'am Melba de la Cruz sa Barangay 27. Wow! Halin naman sa kay Ricky Dato. Ang iyang mama, si Josephine Dato, sa Purok kilala ko Itaw, na. Barangay 16. Yeah. Siya ang pinaka the best nga mama. Sa walo kami ka mag-utod na padako sang may kahadlok sa Ginoo kag respeto sa isig katao. Siya ang mama nga bisan inugbakal pa namon pagkaon kung may manuktok kag kinahanglan sang inugbakal bugas, hatag dayon. Basta may kwarta lang siya nga ginauyatan. Siya ang mama nga padayon nagaplangga niya sa padayon ng pagplangga niya sa amon, lalo na sa iyang mga apo. Basta si mama niya, pinaka the best gid nga mama sa bulog ng kalibutan para sa amon. Sa partner ko subong nga si Victoria Coloso, Happy Mother's Day to the both of you. Si wife ya kag si mama, si Josephine Dato, actually true and true leader gid siya naman sa GP, no. Happy Mother's Day, tita. Okay. Aria very simple ni halin sa kay Hanel Migo tabla magulang Jazz. Birthday ni Jazz sa May 14, madto kami tatanan Ay, na wow. barakada. Nakatotoo. Ang palya ko no si mama ya si Evangeline Espolon Bangkaya sa Ngalihis. One of a kind, tigaragit permi maski hindi mo kinanglan. Gareklamo pero gabulig yapon. Amo nang nature kay Iloy gid man no. May hambal ginas na permiya but wala siya nagapabaya, no? And ilastos ko na lang ne. Nong ako na lang mabasa. Sige. Para naman niya Do pom ni saya. kay Rosemary Arania. Sila niya, isa ako ka prinsipe. Pagbugtaw ka unsang manamit nga pamahaw. Ginakuyaban kung mainitan. Hindi gusto magutman. Nadulong sa eskwelahan. Puno permi ang akon balunan. Kung ako nahadlok, ako ginaupdan. Kung may kontra, ginaapinan. Tinlo permi ang akon tululugan. Bakay kung isaab lang, tululugan, tuod nung pabayaan mo lang. Kung wala nanay, laptay ko man, no? Hipit permi ang akon bayuan. Matawhay nga kabuhi, kanami gitan ibalik-balikan. Sang ako, isa pa ka prinsipe, sa gamay namon niya ginharian. Prinsipe, sang akon iloy, nagulpi lang nagtaliwan, sa akon edad nga siyam. Salamat, mama, sa pagpalangga at pag-atipan. Salamat kay bisan malipot nga panahon ako imo gin serbisyuhan. Handom kong ikaw tan liwat makita ag mapasalamatan. Kusog nga akos kag halok ikaw akong tagaan. Ako isa anay ka prinsipe nga masulhay. Prinsipe sang akong tinalangga nga nanay. Happy Mother's Day. Galing wine si mama gali, no? Yan. That's why kita samtang buhi ang aton yung mga ginikanan, buhi ang aton iloy, express na ang aton pagpalangga, appreciation sa ila before it's too late, no? Bisan hindi ka expressive, pangita, way nga mapakita mo ang imo pagpalangga sa imo nga iloy. Make her feel special because ang iloy, it's not just a mother. She's a woman nga nag-appreciate ang mga effort na ginapakita sa iyan. Okay. Thank you, Okay. Paulo Arania. Kaya kung wala na siya, hindi mo naman mapakita. Exactly, correct. Okay, halin naman sa kay Aprilin Gonzaga. Ang iyang mama, si Ernesta Anuran. Ini sa Barangay Singkang naman. Si nanay ko yo, simple na iya. 8 kami ka magulutod lang nagdako nga may pagpalangga sa isa kag isa. Tungod sa pagpalangga nga iya ginhatag, kung ginhatag sang amon nga nanay kag amay sa amon. Miski ano kabudlay, nay naagyan namon sa pangabuhi, makapuli lang kami sa imo, do battery ka namon. Full charge kami dayon. Correct. Hindi mo man ni mabasa, Hindi ba basa ang message? Nga ano sa? ang buta nga Actually, why ko naka-follow. Hindi mo man ni mabasa ang message ko. Ibabatsyag ginamon tanan sa imo nga palangga ginamonay. Well, true. Because to those nga nagapalangga sa ilang iloy, ang presence ng iloy is our energizer, Nang bisan to ka weak, bisan to ka kapoy, bisan ano to ka stress. When you are with your mom, she is the extension of our, hindi lang gani energy, even our life, no? Gina-extend niya ato niya kabuhi. Wow, thank you very much
kay Ernesta Anoran, Barangay Singkang, Kasubong. Wala man may naghanda sa ato dyan sa amo ni Man. Kasubong man sa ilang mga messages, no? Yeah, because we get emotional because we know nga hindi nga mga messages is coming from the heart gid sa mga kabataan who truly loves, no, sa ilang mga Eloy. Diri kita kay Felicita Braceros. Oh, Braceros, sang Barangay 4, 17th Aguinaldo. Si si Tita Feli. Oo. My mother is the best mother on earth. Apat yung may kamag-utod at sa subong wala man yung gihapon ni mugin pabayaan. Bisan may mga pangabuhi na kami. Ara ka man gihapon nagasuporta sa ngamon niya financial. Labi na gid sa ibang mga apo. Halin sang gamay kami nga sakripisyo nimo sa amon. Nakita ko gid ang paghimakas mo halin sa pagpanglabada baligi asudan kag sagot baboy para matagaan mo kami sang maayo nga busdamlag. Kag mapakaon sang intsakto. Correct. Masalamat sa tanan-tanan niya sakripisyo mo sa amon, kag sang pagpalangga nga wala katapusan. Kay bisan hasta subong, bisan na stroke ka, kami gihapon ang imo ginapinsar. Hope and pray nga tagaan ka sang malabing nga kabuhi sa mahal nga Ginoo nga makaupod ki panahon. Happy Mother's Day, Mama, and we love you so much. Wow. From Angelique Alexis Paschas, no? Para ta Felis, na stroke kali, no? But pagsik pa na siya sa ngarat sa Barangay 4. And Iba di una na kito kinakolekta ko pa akon nga yes. 7 pa lang nabasa ko pugday na ko. At anyway, cancel pa dahil nanay kay another message, Jane Tihing Maninggo Ramos. mga Maninggo, may classmate kang Maninggo, di ba? Yes, and ang iyang mama si Teresa Tihing Maninggo sa Barangay Banago. She is the best mom ever. Why? Because my mom is my superhero. Hindi lang sa akon, pati sa mga utod ko. Why sa ginapili ang Iloy namon, sa amon niya 3 nga mag-ulutod, halin sa gagmay pa kami as nasubong nga may pamilya na kami, kada isa. I love her so much. I love you so much, my mom. Tanan ginahimo niya gid para sa amon, labi na gid sa iyang mga apo. Mom always tells us to go on and God will guide and protect you always. Trust and have strong faith in God in everything you do. Mom always say, si mami ako no, gahambal para mi sila nga samtang buhi ako, hindi gid yung magbabaya. Hindi ko gid yung mapagbabayaan pati ang akon mga apo. Bisan no matabo sa aton life, may struggle man tig happiness. Go lang ng goal. Go, arriba. God will help us. That is why I love my mom so much. Happy Mother's Day to my beautiful mom, Teresa Tihing Maninggo of Barangay Banago. Oh. May ariba pa ba? Halin naman sa kay Trix Villacampa Aganan. Ang iyang mama OFW na siya. Friend okay. na niya. Okay. Ang iyang mama si Angelica Villacampa sa Mansilingan. My mom is forgiving, patient, her strength to raise us. Tagalumapaw, deep in her heart, she have a quality to emphasize and to love not only for us, but to those others. This makes us proud and educated in our mind how she is being a mother and a woman. Super mama si Mama Gelik. She is an epitome of genuine mother with unique quality. I love you, Mama. Love Yes. Makes us proud and Sakay, inculcated. Ma'am Angelica Villacampa. Happy Mother's She's a Day. good friend. No OFW ini siya. First batch is lagi nila portrait naman last year. An OFW who became a good friend. No? Okay. Ano naman niya, para kay Mama, yung Raquel Yang of Barangay 2. Grabe ka na, mukit sila Si Raquel Yang, kapamilya ni. Dancer ni sa Sabado Barkada. Kapamilya mas winner kagali. Ang nag-greet sa iya si Hazel Figueroa Yang. Blessed day sa inyo kon si Ising kag Sir Mark. Very proud ko sa gid kuya kag ipagsinggitan ko gid nga si Mama ang pinaka the best in the world. Kay sang chimpo nga napriso ang amon papa, si Mama ko wala na give up sa pagsagot sa amon. Imagine 8 kami sa family ang ginasagot niya. Tanan niya pwede nga negosyo sudlan niya para lang maibutang ang pagkaon sa lamesa. May pabalon sa amon pag-eskwela. Dalasa na pati bulong sa amon lolong nga masakit. Ano pagid ang pangayoon mo sa isa ka Iloy? Kag nangin amay naman. Kulang na lang mag-construction worker para siya maka-income. Nakita ogid ang pagpangabudlay sang mama ko para sa amon. Pagpalangga iya sa amon nga wala asing katupong. Pinaka the best mag-advise. Mas igasampok pa ang kilay, kag daw akig maghambal, the best gid Mama gyapon namon. Si Mama ang inaturing ko nga best friend ko. Tanan gina-share ko sa iya, pero tika understanding. Hasta subong nga may own family nako, si Mama ara gyapon gyud kid sa akon. Gagayad sa akon paano maging maayo nga Iloy man sa bata ko. The best lola ever. Kung mabuhay ka liwat sa kalibutan, gusto ko nga si Mama Raquel gyapon na ako niya Mama. Salamat sa tanan mga sakripisyo
kag sa pagpalangga sa amon. We love you so much. Hambal ni Hazel Figueroa Yang sa iyang mama nga si Raquel Yang of Barangay 2. Wow. Uni naman niya, halin sa kay Rochelle Ann Dondoyano. Ang niyang mama, si Michelle Zambales, ang Barangay Sumag naman ini. My mom is the best mom, not because she is my mother, but because she is also a daughter of her mother. My grandma is sick. Kag bisan ano kapigado subong sa amo, never gid niya ginpabayaan kami ni mama. Kag ginpabayaan niya si lola. Kag kanami nga mga bata ni sila. Maatipan siya kay lola, adlaw-adlaw malakat sa doktor for dressing, upod man sa akong nga tita which is also a patient. Pagabot sa balay, todo panahi naman sa para may pangbakal bulong si lola every day. Amo na ang routine ni mama. And me as a daughter, I'm proud of her because despite some trials nga gina-face namon, subong she never gave up. She's the strongest woman nga ako nakilala. Wow. Ay mama si Michelle Zambales Zambales. sang Sumag, Bacolod City. Abi mo ang content sa message siya bala naghambal nga apalangga yang narespeto ay Iloya. Because nakita sa Iloya nga ginarespeto yaman ang lola ya. May model siya. May model siya. So, amo na bala sometimes ang life kuno cycle na siya mo. Kung paano mo gina-treat ang imo Iloy subong, expect nga amo mo na pag-treat sa imo. Or kung mayara kay Iloy nga di kay namian niya, ilain na ang imo approach sa mga bata sa imo naman niya nga in this lifetime because everything is just a matter of choice, no? May harap pa gani ibang isabla nga ginalibak pang iloy sa ila mga miga. Gin-choose mo mga miga mo nga ilibak ang iloy mo not knowing ang mga sakripisyo ng iloy mo sa imo. Yeah. Pagbata pa lang sa imo, 50-50 ng life nila. Dira pa lang ang daan, magita mo ng supreme sacrifice man na ginahatag sa Grabe. iloy para siya kabataan. Next, halin kay Leonidas Lopez Flores, no? Sang Villamonte, Bacolod City. May mamang is the best ang pagdisiplina. Hindi matupungan ang diskarte sa pagpangabuhi. Hindi malabawan tanan himuon niya para sa amon kag ang panindugan perte ka bakod. Tanan niya madaog-daog, tanan nga magdaog-daog sa kabataan niya, ginalampaso ya. Nan. Miski pegado kami, waay kami nagmanol sa mga butang nga kwartahan. Correct. Nga kwartahan lang ang may kasarang. Magbakal si mamang ang iloy nga tanan ipatidlaw sa kabataan niya para hindi magmanol sa kalibutan. Kung may kwarta, one day millionaire, 1 year sustainer. Miski sa ulihi nga ginawa, miski sa ulihi nga ginawa, mga kabataan niya gyapon ginapinsarya. Tanan niya tugon pati kautangan niya, pabayran niya, may mulay kagyaw-yaw pa. Tough love ang gugmaya sa amon pero the best wala kondisyones. Basta the best ang iloy ko, period. Mga Happy Mother's Day in heaven, nagamit yung gid ang mga itudlo mo, pati ang pride mo nakuha ko gid. Base matingala ka mo parehiyos kami pangalan sang iloy ko. Alams na ang pinakamaldita yung bata pero cute. Tingala ko ang ngalan niya si Leonidas Lopez Flores. Ang iloy si ang ngalan di is Leonida, wala lang S. Lopez Flores ang Villamonte. Wow. Okay. Halin naman niya sa kay May Stellar. Ang iyang mama Stellar. Ang iyang mama si Gloria de los Santos. Sa barangay Pahanukoy namin no. Halos tanan niya barangay. Nag-participate. Grabe in fairness. Una sa tanan, Happy Mother's Day. Sa nanay, to all the mothers, to all the nanays out there. Nga si nanay ang the best. Sa 11 kami ka mag-ulutod, grabe nga sakripisyo ni nanay, baw 11. Mapadako lang kami tanan nga wala sang bisyo. 6 ka babae kag 5 ka lalaki nga mag-utod. Wala kami mga bisyo, wala kami gainom, wala kami ga-smoke. Kag wala man gapanahor tungod si nanay focus gid sa pagpadako sa amon. Wala ginaintrahan sang bisyo. Miski si tatay babaero, siya Japon. Ni nanay, wala gid na-give up si nanay sa iya. Tungod hindi gusto si nanay magdako kami nga broken family. Ay, focus gyapon si nanay sa pagpangabuhi hasta nga nagdinalag ko kami nga may mga pangabuhi na tanan-tanan. Sa mga apo na, may mga apo na si nanay, nag-focus sa gihapon halin sa baby nga apo siya nagpadako. Dapat ipahuway niya ng tani. Kay mga lagko na apo niya. May ginatubang naman siya nga problema, may sakit man, may leukemia. Ang akong hinablos ko daw, ano bala kasakit para sa iya nga siya nagpadako. Subong 10 years old na, nagmasakit pa. 11 kami, tapos sa mga apo niya pagid, na wala ka siya kapahuway, 68 years old na si mama. Katubang pa siya sa mga problema sa iya mga apo. Leukemia and all. Wala gid siya na-give up. Amo na nga hindi gid ko mahuya mag-share sa mga inagyan ni nanay kay para sa amon siya ang pinaka-the best nga nanay. We love you, nanay. Ayun. Yung istilo ko mabalaan ko nung tatay kag nanay sa subong ka palang gaanay. Sa kadamuon sang check si tatay,
Si nanay gyapon ang iya love and forever. Ginasalot yun ang chicks. Salot kid. Ang ambay ko subong malipong ni. Sige na, okay na kay Mother's Day masubong, no? Si Gloria de los Santos ang pahanokoy. Ang imawala bata nga may leukemia, i-PM ba si Mark, si Manong Mark, no? About base maka-extend kita financial assistance through Bing Office. Correct, Okay. correct. Ang next, si Carmela Fortaleza. Ang iya naman niya, bata naman nung. Taga-Bata, di ba? Mamaya si Elma Tuding sang Barangay Bata. Kasubo pa nung dumon niya kung tani nay kung buhi ka pa sa kalibutan, tani amat-amat na namon mabalik sa imo ang pagpangabudlay mo. Kanami pasahon, no? You know, sometimes it takes a responsible and loving child nga magpaminsar bilang magbawi para sila ginikanan. You know, ako amo mo kan sa gamay ko mo, gamba ko na nga please buligi makulor na mag-successful. One reason is because gusto mo magbalik sa imo ginikanan and to your family. No? And- Pero hindi na anong requirement, hindi na siya Yeah, oo. compulsory. Hindi na compulsory. Hindi na compulsory. But personally, if there's one piece of advice I'd like to give to the young people, kapamati, subong, bisan hindi nyo responsibilidad ang ginikanan nyo, make it as your responsibility. Make it as your goal nga mabawi ka mo sa ginikanan nyo. Because unconditional ang pagpalangga ginatag na sa aton. Okay, kasubo pa naman dumon, ya kung tani, nay kung buhi ka pa sa kalibutan, tani matamat na naman mabalik sa imo ang pangabudlay mo. Sa pagpadako mo sa amon ni tatay, kamo ni tatay, hasta sa akon pagmata, ikaw gyapon ang nangabudlay. Pag pamata gali, ikaw gyapon ang pangabudlay. Bantay sa akon mga kabataan tungod sa pigado, giti nangita ko obra. Sa masubo, kamo nagtaliwan sa mas temprano ni tatay. Nay kabalo ko, ara ka na sa aton mahal nga makaako tungod sa pagpakamaayo mo nga klase tinuga. You are the best mother in the world and I miss you so much. Happy birthday in heaven, nanay. May 9. Today is May 9. Today is a birthday sa iyang happy nanay. birthday Happy in birthday in heaven. heaven sa kay Ma'am Elma Toding in the Happy Mother's Day. Wow. Okay, Chin Chavez. Lucena naman. Barangay Dumana nang balan iso. Bilog ka Bacolod. Bilog ka Bacolod. Good day po. Po para sa amon. Si Mama ang pinaka the best. Nga mama sa bilog nga kalibutan kung ibata. Kuliwat si Mama gyapon ang gusto ko mangin iloy. Kag bisan sin wala may makatupong sa iya. Proud nga bata. Ma, thank you gid sa tanan. Sacrifice mo para sa amon nga magulutod. Salamat kay nakaya mo kami nga mapadako sang tadlong bisa nag-isahanon ka lang. Masalamat kay kung laban di bala nag-isahanon single mother gid no? Laban napiran ko alin pa kay na. Hindi ka man laban, pero may ara gid dyan. Almost, gid dyan. Minikat ako sa percentage nga daw Single mother. single mother. Oo, okay, balik ta sa kuan ni Ma'am Chavez. Masalamat gid kay kung tungod hindi sa imo wala kami dire sa kalibutan. Salamat sa pagpanglabada mo sang una para may pakaon ka lang sa amon. Salamat gid. Salamat gid nga madam. Udamo-damo gid pasalamat kay Mama. We love you. I love you. Salamat man. Bisan tanan na lang may kanya-kanya nga pangabuhi ara ka man gihapon. Nagaguide sa amon kag sa imo mga apo. Salamat pirmi gid ya. Ka sa imo nga care kag ginanerbiyos kung may magmasakit sa amon sa imo mga apo. Happy Mother's Day, Ma. Again, we love you so much no matter what. Lucena Chavez, ang ngalan sang iya naman niyang Eloy sa barangay Eloy. Handumanan, Bacolod City. Okay. Ang next Granada na naman, oh. Ang next Davao, is Granada. Diba? Si Jemima Porras Bailin, ang iya mama, si Imelda Porras Bailin sang barangay Granada. JM, hindi man sa pang brown out, no? Hindi, gapo na brown out. Kaya basib lang mo ni turning bilog ka Bacolod man, no? Okay. Si Imelda Porras, iyang Bailin, ang iyang mama, no? Sang Granada, Bacolod City. Happy Mother's Day to you, my dear mama. Thank you for the love and support na ginhatag mo sa akon. Kag sa akon mga utod. I pray to God, nyagaan ka lang sang good health always kamo ni Papa. Salamat sa tanan. I hope magaan ka manamon sang simple surprise this coming Mother's Day. Pinaka the best ang ako niya mama. Kaya kung hindi ka magtulog, kung ugto, lagso niya gitya na binial nga kahoy. Pero sang una pa lang na iya. True, no? Kung bata ka, patulugon dyan gidya. Subang magtulog, kaya yayawan ka na. O brato! Pero the best gidya ang akon mama, kay miski ang ubra nila sa kampo, at sa kampo lang sang una, ginbuhi kami, kaginsagod sang maayo, nga 5 nga magulutod. Halin sang una, gagmay kami, kampo lang gid ang naubra ni Papa. Si mama naman niya, sagod sang baboy, tag-1 or 2 kabilog. She is the best mom in the world for me. Inspirasyon ko siya sa pagiging thoughtful niya, maalaga sa pamilya, pula bugtaw sa luto at putos balon sa amon niya ga-eskwela kami.
I love her so much more than I love myself. Gid pakatuya kami nga wala gapang gipadako iya kami nga wala gapang down sa iba niya tao. Wala naga easily judge sa pareho Nami namon. na pamatasan. Wala nagailinaway nga magulutod kag especially may kahadlok sa Ginoo. Siya pa naga-push sa amon nga magsimba. Thank you Lord for giving me a mother like her. She deserves all the love in this world as long as I'm alive. And well, aron lang ko mabulig ag maatipan sa inyo. Happy Mother's Day to all the mothers out there, especially sa kay Mama. Yeah. Okay, halin naman sa kay Toto Risa. Emily Bedia Empasio. Ay, napatay na si mama niya sang last November 2019 sa Manapla. Pero residente siya sang Barangay 12. Okay. Okay, nasunugan na sila ligad. Okay. Sa kay Ma'am Toto Riza, yaring iya nga message. Mama, bisan ara ka na kay God, you are still the best, Mama. Hindi gid na malimtan kun ano ang sakripisyo ginatag mo sa amon kag sa akon mga utod. Bisan temprano pa kami nagpalaman na sang magulang ko. Wala mo gid gin pa feel nga sala ang amon desisyon. Hamal mo lang kung hindi nyo matuman ang handom nyo, base sa mga apo ko mahatag ang nyo ang handom nyo. Bisan wala ta kwarta kag wala-wala gid. Dispatcher sa kag kafgo lang si Papa kag ginapot daw nato sang iban nga tao kay gusto mo gid makatapak sa college ang duwa ko kamangod. Nagambal ka gid nga ano labot nila kon maambisyon ko. Ay nga maka-eskwela kamo. Sila makaganar kon profesional na kamuhaw. So subong nga may bata nako ginahimo ko gid ang tanan para maka-eskwela kag mahatag ko ang kinahanglanon sang akon nga bata. Para sa ulihi makita man sa akon Iloy kag malipay man siya kun ano ko nga Iloy, Oo, klase Iloy. sa mga Tungod bata. sa iya. I love you Mama and Papa. Ay, Emily Bedia Empase na passed away sang November 2019. 2019. Wow. Ah. Another entry from Barangay Mandalagan. Kana migid ka sa sari nga barangay ang intra sa aton diri no. Ang iya nga mama si Veronica dahil sa Barangay Mandalagan. Si Nanay ang the best, it's because 9 kami ka mag-utod, nakaayaya kami buhion tanan kag napaeskwela even modular course lang. I love my nanay so much kay wala yagit niya miging pabayan until nag-abot ang struggle sa selfie nga nagsuffer siya sa first year nga 50-50 sa ospital incubate siya intubate siya sa then kay nag-undergo dialysis. After that, thank God naka-recover si nanay. After a year, nagka-pandemic na may nanay got positive because of COVID but because sa symptoms siya, kag na-dialysis siya, kag isa pa ka senior na. Kag we have no choice, kinahanglan mag-quarantine sa ospital, sakit para sa amon, tigulang na siya, tigulang na siya, tapos blind pa, gina-dialysis pa, tapos hospital protocol, bawal magbantay sa sulod. Pero naging strong si nanay, hasta 1 month siya sa ospital, wala ligo, wala sibin, kaya hindi man siya kakita. After that, nga nakagawa na siya, sige lang undergo dialysis until nag-abot naman ng pagtilaw sa December 2020, that's last year. Cardiac arrest, nag-arrest siya while ga-dialysis, as in lagum na waldila, but thank you Lord, naka-recover siya, kaya gin-revive siya through CPR. As subong okay gid si nanay, may prayer is the best. Makahambal gid ko nga palangga og gid si nanay, kagin pamatian niya kami nga magpakabakod sa ka hindi gid sa namon tubayan bisan ano ka struggle sa life ya ginabatuan niya gid kay palangga gid kay may I love you nanay, happy Mother's Day. Grabe nga pagtilaw pero you know with the prayer of the entire family, nothing is impossible. No, Veronica dahil super mom sa Barangay Mandalagan. Kundi amo tong blakainan taga Manapla, mo man ginimo ni Mama di ba sa aton. Biskan pigado lang ginbutang kita sa private school. School. Private or public, basta i-sustain kita sa eskwela sang bata. Because ang parent umalagi. But ang ma-instill mo sa bata mo, ang mahatag mo sa kabataan mo, mangin weapon nila as they face the realities of life. Correct. Sa maabot niya panahon. Okay. Halin naman sa kay Daniel Lumanog Mahilom Tres Valles. Grabe nga mga ngalan. Do 85 kabilog ka letters ba? Ang niya mama si Teresa Tres Valles sa Barangay Tabunan, Bago City. May mama is super buot. Grabe magsuporta sa amon nga magulutod bisan wala-wala na gid siya. Mangita gid siya ideya para makahatag lang. So I'm blessed kag tagaan ko ni Lord sa amo klase nga mama kag di ko spoiled. But daw sobra pa sa gina-spoiled kung magsagod si mama sa akon. Na supportive gid sa ginahimo ko
sa tanan nga makapalipay sa amon ginpadako ya kami sa tadlong kag tiyakto bisan siya na lang isa gabuhi sa amon bisan sa pagtanom sang tubulang ang ginbuhi iya kami. So I'm very proud kay mama ko. I hope nga more years to come before ako makabawi sa iya. Wala na ko maihambal, but God knows kung ano ta kakaplangga. Mama, your only girl nga nag-intindi sa akon. Salamat gid sa tanan. Hope soon makabawi ko. Happy Mother's Day, Mama. I love you very much. Wow. Si mamaya si Teresa Balles ang Teresa barangay Balles. Tabunan. Okay, ano pagid? Halin naman niya kay Java Jewel, Barangay Handumanan, ha? Dumanan na naman. Mamaya si Diana Secosa Hava, Barangay Handumanan, missionary to Sara Iloilo. Pinaka the best ang mama ko, biskan malam na kami, wala agad sa kalipat sa pahanumdom nga magpangamuyo. Permi, kaya gina-remind permi ang amon kaluwasan or salvation. Masamtang buhi ka, ara agad ko maback up sa imo hasta sa katubtuban. Salamat sa pagmold mo sa amon bilang isa ka Kristohanon nga may kahadlok sa Ginoo. Kabay pa damo pagin maluwas pagi sa imo pag-ebanghelyo sa maayong balita. Wala kami nag-amusin sa kalibutan kung wala ka man gintuga sa aton Jehovah. Halin sa lagi posoon, we love you so much, Diana Secosa Hava. Kanami, no? That's another piece of advice nga, tagta sa aton yung mga ginikanan. Train your child to recognize and acknowledge God, to establish a relationship with Jesus, because that is the major key to success. Correct. And happiness in life. Okay, Next. Rachel Garcia Sagon. Sa Okay, Barangay Villamonte, nga si nanay ang pinaka-the best nga nanay. She's a real Wonder Woman. She look fragile, but from the outside, but she can take down bisan ano pa kami kadalag ko ang uluton. So, ginarisling pa kamo ni mama nyo. Though, there is no need for her to use force. Ang mga tudlo niya sa amon since ang gagmay pa kami, nadala namon sa pagpangabuhi subong. We only wish that she continue to be strong, kag mag-ayo na. Nagamasakit si mama mo. We got tired sometimes, but we will not give up on her. Love you always, Nay. Kaya ta pa ni. Pray lang gid pirmi. Ay, kanami. Si Lorna Sagon, sang Villamonte, Oo. ang iyang mama. Wow. Another, si Suzette Ibanez, ang tangob naman. Oo, iya mama, si Suzette Helanga Ibanez, ang puro paghidaay tangob. My mom ko na is the best para sa akon, kaya sa amon, kinga-aman. Tanan niya sakripisyo sang tanan, labi na gid na ang father ko, wala sang ubra, siya nagatindog nga tatay kag nanay sa amon niya walo. Siya ang babae nga strong sa tanan, madamo gid niya salamat sa imo, nay, hindi ugid tuod, mahatag ang tanan, pero kapasalamat gid yung ikaw nang iniloy ko. Happy Mother's Day, kaluyan sa makaampo kita sa Ginoo, mas kinabaskog ka pa. Happy Mother's Day kay Suzette Ilanga Ibanez, sang Barangay Tango. Halin naman sa kay Glenda Butanas. Para sa akon, si nanay ang the best. Huwag maging butang name ni nanay mo. Glenda Butanas. Para sa akon, si nanay ang the best. Kaya halin pa sa pagtugas sa akon, sang arap ako sa iya, sulod sang kinatawhan, dra nagumpisa ang iya pagpalangga, kag paghalong sa akon, kag sa akon magutod. Mga utod, sa pagbunag sa akon, kag iban ko nga mga utod, ang iya kabuhi iya gintaya, nga wala sang pagduha-duha, para makita man namon ang kalibutan nga gintugas ang Ginoo. Bisan ano kabudlay, ginpasan niya, ginanto siya para ipakita sa amon kung ano ya kami kapalangga, kag mapadako kami sang maayo nga may kahadlok sa Ginoo. Kag siya man ang amon first teacher sa paghambal value, sa pagtudlo pangadi, sa pagtuon sulat, kag iban pa nga pamaagi sang kung paano magtuon. Siya ang the best kag number one teacher namon. Hindi matupungan ang imo pagpalangga sa amon. The best kagid nga nanay. Bisan wala ka na sa amon tupad sa karon, ara kagyapon ga ubay paagi sa damgo. Happy Mother's Day in heaven, nanay. And also to all mothers out there, Happy Mother's Day. Ayan. And Arpagid, Elizabeth Cabugwas, Purok Gonzaga, Barangay Takuling. Halin sa kay Takuling. Jonalyn. Halin sa kay Jonalyn Cabugwas Toledo. May nanay is the best nanay para sa amon nga magulutod. Kaya maski may mga pamilya na kami, tanan ara siya gihapon sa amon dia ulikid. Kag sa kapigaduhon namon, maski ano namon kaya pogo nga hindi na mga budlay, sige lang siya gihapon kaya hindi sa gusto magsalig sa amon. Nana, ikaw ang the best palangga agad namon. Ikaw na lang ya, kami ara kami nga mag-ulutod. I love you na. Happy Mother's Day. Ayan. Elizabeth Cabugwas of Purok Gonzaga, Barangay Takuling. Sa Barangay Banago na naman ginlibot ang bilog nga Bacolod sa Makadali.
Descotido Rofin Elena. Ang iya mama sa Estelita Descotido sa Barangay Banago, Bacolod. Doon pa rin tiniguro ni Martigom Descotido. Si nanay ko ang pinaka-the best nga nanay para sa akon. Kaya nga sa kadamos ang amon nga magulutod, kung isipon kami tanan, nasa 13 kami. Sa subong 8 na lang kami. Tanan nga naagyan, para sa amon nga sakripisyo, iya ginkaya. Ginhimo niya ang tanan. Salamat gid nanay, mabugtaw aga pa. Mabaligya sa libertad bisan may ginabatsyag para may kaunon kami. Salamat gid nanay, hindi ko man mahambal sa imo in person nga plangga ta ka, ipaagi ko na lang sa pag-atipan sa inyo, sini nga tigulang kag nagaedad na kamo. Salamat gid sang madamo nanay. God bless you always, kag mapalayo sa sakit, kag malawig pang inyo kabuhi sa kalibutan. Happy Mother's Day, nanay. Estelita Descotido, sang Barangay Banago. Kanami sang Si Migo tao. Next to. Sino? Si Rivici, Mamaya si Gina Sibalios, na Barangay Estefania. Nga si nanay, pinaka-the best sa tanan, hambal ni Rivici. Bilukura, Tumimatso. Si nanay, utod na siya sa mama ko. Bata pa lang ko, aran ako sa iya. Aran ako sa iya, gipalanggaya ko nga sobra-sobra. Gipalanggaya ko nga, din ako to. Gipalanggaya ko nga sobra-sobra, kaginturing niya ko nga bata, yagid ko, ginatipan, halin sa gamay, kag wala yagid yung pabayaan na sa subong. Nagpasalamat gid ko, nga gintatap gid ko nila, kung wala ako nalaging kwa, wala ako kabalo, kung diin ang padulungan ko sa kabuhi. Thank you man kay God, kay siya gitanan nagadesisyon, kag plano sa kabuhi ta. Tanan, kag siya mismo nagabutang sa imo, kung diin kag comfortable. Imagine without God in your life, wala gid sang tangtan ng kabuhi ta. Kung wala sa Ginoo, siya tanan na nagaplan sa kabuhi ta, kag may purpose gid. Thank you na and happy Mother's Day. Very good, no? May ari pa sa talo mo kay Bernadette Dula naman niya sang Estefania. I think Iloy man nila. The best ang nanay ko, kabisan wala na si tatay, single mom siya. Wala siya gyapon di buya sa Ginoo, ara gitanan niya pagsalig. Ginahimo iya tanan, bisan niya masakit siya, ginantos siya ang paglakat para makuha ang module namon. Gahipos ng sinanay, gusto niya makita obra bisan ano pa kabudlay. Nay, we love you, salig do permi sa Ginoo, pray lang gid permi kay Bernadette Dula. Okay, ginbasa. May pag sa babaw, isa ka greetings. Okay, sige lang. Okay na ni. Halin naman sa kay Cha Ara. Grabe yung mga ngalan nila. Ang iya mama, si Rosario M. Araneta, sang Barangay Alihis. Alihis naman. Okay. Nga si mama ko ang pinaka-the best. Dua lang kami kamag-utod. Papa ko sa barko ga obra. Nagapakabakod si mama, pulaw bugtaw, bantay, pakaon, kag alaga sa amon. Sang mga manghud ko samtang akon. Papa, nagabaka-baka man sa pag-obra sa barko para sa amon. Physically, emotionally, kag mentally, kapoy na si mama, pero ginabali wala ya inatanan para sa amon, kag sa mga manghud ko. Si mama nangin maayo gid nga iloy sa amon, kag maayo man nga asawa kay papa. She remained loyal and faithful. Kadamo sang times nga pwede niya mabakal ang mga gusto niya, pero ginapasulabi niya gid kami anay. Sa ang klase sang iloy nga bisan sa ano kami kasalawan nga magulutod, wala gid nagsuko wala gid siya nagsuko sa amon sa gihapon. Hambal ni mama pigado man kon mangaranon, importante kabalo mga buhi kag mangin maayo nga tawo. Kag pinaka-the best pagid siya kay nangin iloy man sa madamo nga mga kabataan, maestra ang mama ko sa public school. Kag layo pa ang eskwelahan nga ginatuduan niya, pero adlaw-adlaw kada may klase aga pa siya nagabugtaw para magdigamo para sa amon. Mahimo sa para maglakat naman sa eskwelahan. Matudlo sa mga estudyante hasta alas 5. Kisaga abot sa balay alas 6 na. Madigamo pa na sa para sa amon panyapon. Ang mama ko ang pinaka-the best para sa akon kay sa iya ko nakita kung paano mangin bakod. Pasensyosa, humble, mapinatawaron, kag ilabi sa tanan mangin maayo nga iloy. Hindi lang sa iya kabataan kundi pati sa iya mga estudyante. Ang mama ko nangin iloy sang kadaman kag tungod man sa iya madamo ang nangin professional na subong. Wow! Subong ako isa na kailoy. Ginasunod ko gid ang pagpadako ni mama sa amon sang utod ko kag proud gid ako nga makasiling nga hindi man ako perpekto nga iloy sa mga kabataan ko subong pero maayo ako nga iloy sa ila tungod sa akon nga mama. Mami, madamo gid nga salamat sa tanan-tanan. Wala ako subong sang ginatindugan kun hindi tungod sa imo. Ginatibong mo kami sang manghud ko bisan kapoy-kapoy ka na. Subong bisan pigado lang kita para sa amon sang manghud ko kami ang pinakamagaranon, maswerte nga mga kabataan kay ikaw ang amon nangin iloy. True. Happy Mother's Day. Ayan. We love you, mama. Rosario Araneta sang Alihis. Another entry from Alihis. Si Jasmine Mohe ang iyang nanay sang Alihis. Si Mariela ang nagpadala. Okay. Pinaka-the best kid si mama ko. Why?
Imagine walo kami nga magulutod, pero nakaya kami nga padakuon sang intsakto, may kahadlok sa Ginoo, ag may respeto sa pareho nga tao. Never kami nakabati sa iya complain, nga nakapoy siya, ngita sang inugbuhi kag eskwela sa amon. Hasta sang nagbusong ko, wala pa katapos eskwela, wag ito kabati sa iya. Instead, ginbaton niya ko gihapon, niya gin-guide hasta makabata, kag subong kung ano ang pagatipan niya pagpalanggaya sa amon dubli pagid ang pagpalanggaya sa baby ko. Hasta subong, kabaka-baka siya gihapon baligya luto para sa mga manghod ko ag pagpa-eskwela. Wala gid sa may makabaylog at tupong sa imo diri sa kalibutan. The best ka gid mama ever. Love you and thank you sa tanan-tanan kag makabawi gid mi sa imo. Dosong san ulang manugtapos sa konsilero. Oh. Sa ang malambutan ng naman. 10 more, 10 more. 10 more. Okay. Yung tayo naman lang. Sa kay Melissa Tingson, sa barangay Gargato, Hinigaran. Lorlene Tingson ang iyang mama. She is the best mother for me. Kay siya ang iloy nga bisan hindi niya ko bata nga tuod ginplangga niya ko. Nga daw bata niya gid nga tuod. Kag siya ang mabuot sa ila nga magulutod nga babae. Bisan pigado lang siya nakuha niya nga magpadako sa akon. Kagin palangga niya, kag tanan niya nga makayanan iya ginahatag sa amon nga apat. Nagsakripisyo siya para sa amon galibod isda, nylon shell, green shell para may paeskwela lang sa amon. Naramdaman ko sang una bahaw lang panyapon ta gin pauna mo kami kaon ni Bulldog kon may si Manang ni Guro. Kaunon nyo ni tatay, grabe ka pigado pero hindi ka gid nagsuko sa pangabuhi. Do wala ta ka nakita nga nang hina siyang iloy nga wala sang gamo kag simple kaayo. Pero may naginhambalan sa akon nga mag-eskwela sang maayo. Tapos nagpasaway sang una. Naging sakit sa ulo niya pero ginbaton niya ko gihapon gihapon ang pagpalangga niya sa akon. I love you mama, I miss you. Sorry kalayo sa akon dugay na nga tinuno wala kita kakita ay. Happy Mother's Day. Kasala man ang anak, pinatawad mo pa rin mama. Thank you gid sa tanan-tanan. Okay. Gusto mo unahon tang top 5 ta. Labagon siya nga daan. Kaya para Top just in five? case hindi ito Oo. maubos Sige, tanan. sige, be. At top 5 na ano to nga daan. Oo, sige, Malawag na. Okay, hindi pa ni siya ang winner. Sa top 5 lang siya baling. May Top pinakadamo likes. Oo, Okay. sige. Okay. Sino? From Sara May Antinero Toga, sang Tangu, Bacolod City. Ang iyang nanay si Lolita Antinero. Hambalya, hi ma, kumusta ka daw po ang ato niya Ginoo? Balaan ko nga ginamatayan mo kami sang akon pito pagit yung mga manghod, kagang imo mga apo subong. Upod numanda ang mga baby angels ko. Palangga kagid namon, kagrabe gid hidlaw namon sa imo. Bisan wala ka na di, ginadumdum namon sa gihapon ang mga gipagtudlo mo nga mga maayo nga butang kag mga advices nga ginagamit namon sa pagpangabuhi. Salamat gid ma sa tanan-tanan. Ging tudloan mo gid kami sa mga olobrahon sa sulod balay, maayo nga binuhatan tapos pagpalapit sa Ginoo nga siya lang gid ang aton manluluwas. Nga si mama ang pinaka the best because si mama aga pa sa kalibutan magbugtaw na maluto na asang puto, libod na siya para maglastuhon sa mesa kada adlaw, balunon namon sang akon mga utod. Bisan ano nga maayo nga racket, malibod appliances kag magamit sa sulod balay nga ginabakintol halin sa supplier pakadto sa pila ka barangay para makabuli kay papa. Si mama bisan gahod kada adlaw gusto ya gid magtuon kami sang amon nga lesson sa klase kag grabe gid ang disiplina. Gusto yaman nga magubra kami sa mga household nga mga ulubrahon para kung kami na lang kuno makabalo kami kag hindi gid kami magutman. Ginatudloan niya kami sang maayo nga pamatasan. Grabe nga support sa pag-eskwela kag kung wala siya kwarta pabalunan niya kami sang saging or balinghoy para makakaon sa recess. Kaya para hindi kami kuno magkaon sang junk foods, correct? Kada adlaw kagahod sa iya kagawali sa amon nga himuon namon nga makatapos sa eskwela. Kag maninguha para kung mga buhi sa ulihi hindi maagyan sa amon tiya bataan ang kabudlayan. Bisan hindi na siya magkaon, kaya importante nga kami nga mga bata ay mabusog. Hambalyati, pabayi ang mga tao nga underestimate sa aton. Importante, mapakita ta sa ilang kapaninguha ta ag wala ta gasalig sa ila. Agalantaw ang Ginoo sa aton maayo nga ginabuhat sa aton pamilya kag sa tanan niya tao. Si mama 6 months ara sa ospital tungod sa cancer of the liver. Pero bisan ara siya sa ospital, ang iya ginapinsar kami sa gihapon kung nakakaon na kami, naka-eskwela bala kami, kada adlaw ga panawag kag kumustahon kami. Grabe nga hibiyag pangamuyo sa Ginoo nga hindi siya anay pagkuhaon kay may mga bata pa kami. Imagine 16 years old pa ako that time, 8 kami kabilog, kag ang youngest is months pa lang. Pero gabato gid si mama. Makita ko ang iyang kasakit pero ga-smile gid sa gihapon, kagahambal gid niya okay lang siya kuno. Bisno ay si mama ka survive sa iyang masakit. Gapasalamat niya gihapon sa Ginoo nga gitagaan niya kami sang mama nga panalanggaon, mapisan, pinaka the best
kagin pakilala gid ang Ginoo nga sa pangabuhi diri sa kalibutan. We love you always and forever, Mama. That's isa sa mga Sino top 5 si naton. Sarah? Yes, si Mama, si Lolita Antinero, si Sarah Antinero Toga ang iyang name sa center. Ako na sa top 5 na ako na lang para hindi ta ma-confuse bala sang result kaya sa ako ng control eh. Okay. Another top 5 ang iya mama si confirm ko na ya Teresa okay Teresa Are okay ang aton isa pagit sa top 5 naton Teresa Pakalinga sang barangay Mansilingan pinaka the best si mama ko tungod niya despite sa kapigaduhon namon ti kadamo sang amon magulutod ginkaya niya gid never ko siya nakita na give up ako nagpaluya adlaw-adlaw nakita ko kung paano siya nangin mabakod para sa amon. Isa ka malipayon, tagbabako niya iloy, maski hindi na siya namon upod subong, still padayon ang pagdumdum namon sa iya, ag-ari gina-apply namon sa amon pangabuhi ang namon natunan halin sa iya. Mapisan, gid maningwa sa pangabuhi, kung magkontento sa mga bagay, kag mangin malipayon perme. Okay. Now, another, isa pa gid sa unahon tani ang top 5 nga daan kay para mag-announce ta karon sang winner. Ang iba niya i-greet ang ilang mga iloy akong tagi malabutan no. Ditong isa, aring isa. Okay, aring isa. Mila Grace Villacorta sa Victorias, no? Si Sherin May Villacorta ang nagpadala mamaya si Mila Grace. Nga si mami ang pinaka the best. Kay bisan isa lang siya ka single mom, nahimo niya gid yung mapadako ug mapaeskwela kami sa maayos ang akong magulang. Siya ang natindog isa ka iloy kagamay sa amon subong kag isa man ti abyan namon. Mami, thank you gid sa tanan ng sacrifices mo kag sa amon ni Kuya. We love you so much and happy Mother's Day. Ayan, okay. Another nagid ha. Unahon tani atong top 5 anay kay para mag-announce ito winners tugay-tugay. Ari pagid si confirm ko kung siya man okay, Rendura. Mamaya si Aileen Rendura sa Mandalagan. Very simple. Nga si mama pinaka the best. Sa pito kami nga magutod do kitaman. Nakaya yang mangin iloy kagamay sa amon, nagpadako kami nga mikahadlok sa Ginoo. Masalamat sa tanan-tanan, labi na sakripisyo mo. Hindi man ko show week klase anak, pero kabalugit si God yun nga kung ano takakapalangga. Kabay patagaan dyan pag inigad sa malawig niya kabuhi. I love you and happy Mother's Day. Yun. Okay, nalawag ko na tanan. At ang top, doli manab lang mo? top 5. Ari pa, isa pa. Sige, I think amuning last, amunin siyang last. Sige. Si Armina Takutan, ang iyang nanay sa Bacolod City. Okay. Nga si mama ang pinaka the best. Sa apat yung mga mag-utod na kaya yung mga inilog gamay sa grabe, no? Ka-observe ko, tatlo gid sa top 5 ni is the single parent, no? Mangin mangin iloy gamay sa amon tanan. Gitudloan niya kami mangin maayo nga mga bata kag pinalanggaon sa amon mga utod bisan pa hindi kami palarehos amay. Siya lang permi remind sa amon nga mag-eskwela kami maayo kag tinghuaan niya matapos gid ang amon tagstag sa mga kurso. Para sa ulihi, makita kami maayo nga obra kag hindi kami budlayan mga buhi. Mama, bisan hindi ko mahambal simo kung ano nagkakapalangga sa words, pero yung pagkita ko man sa akong action. Salamat gid. Bisan lain-lain na nga mo na may, way mo git yami gitabayan, tagitinghuaan mo git yami nga tipunon, tagatipanon. Kabay patagaan ka maayo nga lawas, kaglawing nga kabuhi para mabalik manamon sa imo, ang imo sakripisyo. Mayayawan sa kailo, hindi mo kapalong ilo. Nag-message siya diyo, imo sakripisyo. Nga ginubra mo sa amon tanan niya magulutod. Pinaka the best kay niya mama sa bilog nga kalibutan. Bisan waay na kami sang amay, napadako mo kami nga maayo nga mga bata. I love you so much, mama. Ayan. Wow. Amo to ang ato niya top. Nagapamatik nga day Riza. Wow. Amo to ang ato nga top 5. Nalawag ko tanan ang top 5. Oo. Okay. Ipanglawag na lang ang kung sino nagdaog kay Okay. Naina. Oo. Lawago ko na nice nung ang ibang duruting huwata next week matapos okay lang. Ano na lang mag-ratings na lang ta sa ilang mga nanay. Oo, sige. Ari anay. Ang aton niya apat ka consolation prizes. Ambot pa ano na, paano makuha ang prize naman? Message lang nila siguro. message lang ko ninyo. Oo. Ang apat, ang 5th, 4th, 3rd, 2nd. Sa office pagid. Sa office ta? Oo. O, message Second ka nila floor, or NGC. sa office ko tomorrow sa NGC second floor, no? Oo. Mabaton sang gift certificate worth 500 each sa SM nga gift certificate. And ang winner naton, yung may pinakadamo sang likes will receive 1,000 worth of gift certificate. Okay. Ayan. Okay, SM. Ang 5th nagkadto sa kay Teresita Pakalinga sang Barangay Mansilingan. Si Trisha ang nagpadala actually. Pila iya like?
101. Wow. Sa sunod lang, sa pila ka oras lang 101. Ang ato niya fourth, si Mila Grace Villacorta sang Victoria City. 136 ang react sang iya naman niyang comment. Ang ato niya third, si mamaya si Eileen Rendora, no? Si Ana Rhea Ebon Rendora sa Barangay Mandalagan. 166 naman niya ka react, no? Ang second place, ang iya mama si Armina Dakutan sa Bacolod City. Mayroon siya sang 177 ka react, no? And ang winner naton si Lolita Antinero sa Barangay Tangu, Bacolod City with 202 react. Wow, mo sa pinangalan Reactions, yes. Wow, congratulations. Ang inyong mga prize, to. either katuon nyo, sa kay I-message message nyo nyo ko. si Manong or Or sa office. sa office naton. Second floor sa Bacolod Government Center. Okay. Ang iba natin yung nabasa ating water next week Para Next week. kay Linlin, Fridalin Maligid, no? Nag-greet man siya sa iya nga mama, si Ilaria Vidal. Siya sa correct. Barangay Tabugon, Kabangkalan. Oo. Kag si Mila Diaz, ang iyang mama sa Barangay 35, gindilit man di, pero sige lang next week, try to na pasahon. Si Lilia Tahom sang Alangilan, si mga Tahom family Mga Tahom mga family. close yung ginada sa Mansilinga, sa Alangilan. Pita, Ninon Surongon, gindilit mo sa iyang bata. Si, hi. Tatay Joff, si Mami Pita, ayan, Surongon. Chesa gindilit. May Bunghanoy Rondobio. Good morning. Kuno sa kay Annabel Mahinay, Bunghanoy sa Barangay Kabog. Wow. Melissa Velez ng Alangilan, gindilit mo sa iyang bata, no? Si Rena Patrimonio sang Magsungay, may message man ditan sa iyang bata o si Adrian Kyle Patrimonio. Next week ning huwatan tapuso, no? Noime Escopin Celonia, nag-greet man siya sa iya nga mama nga si Magdalena Escopin. Gusto ko gipang basahon, galing gusto tagin ni pambasahon, galing kita. Why na kita time. Si Fatima Morales na nalawag. Mamaya si Virgie Morales ang singkang, gingrit yaman. Si Lilibeth Katulay Auhero, gingrit yaman. Gargar Penedariego, gingrit yaman si mamaya. Juliet Marce sa Mandalagan. Yes, kasi si Joyce Marie de los Santos, gingrit yaman si mamaya nga si Arceliza Pablio Tugonon sang Barangay Mandalagan. Sa Balesteros, Jonah, gingrit yaman si mamaya Violeta Arca sa Araw Relocation Site. Araw. Margie Gano sang Barangay 17, pinaka-the best mo kon si mamaya, bal ni Raima Gano. Nuria May Alik. Si Araceli Lopez naman ang iyang mama. Kita ko. Kamudam. Kabug, Barangay Kabug. Kadamo, Elisa Flores ang Mandalagan, gingrit mo siya sang anak yan, no? Si Jazil Flores Tahom. Kanami pa sa mga message tan Kasi nabasa mo ni kayo Magdalena Escope, no? Wala. Kag si Gloria Billones ang Paglaong Village, Mansilingan. Gingrit mo siya sang iyang mga kids, no? Kadamo kita ni. Rodelin Temporosa, gani wala man to MJ Pineda Marce, si mama, yan man niya ginagrit. Tepay Baldonado. Si Cheryl Somo Medina, gingrit man ni Candace Medina. Basahan to ba next week, no? Ang mga white na nga subong katahom gindi Hindi nga. kita mabasahan nga. Messages. 929 ka comments. So, paano mo ni basahon si sa Kauras? Biskan duwa pa ni Kauras, hindi mo ni mabasahan tanan. Okay. Okay. So, why na kita time? I-congratulate lang naton ang City of Bacolod, ang EOC through Mayor Bing and Vice Mayor Elcid, Congreg, our council, and EOC headed by City Ad ang successful ang aton nga bakuna sa SM, no? Sa bilog ng Philippines, I think si Bacolod lang gid ang nakapaminsar sini nga ibutang dira para mas matawhay, mas madako ang space, no? And we would like to thank SM for accommodating as well. Kag update, 12,473 na ang mga nakabaton sa ilang nga first dose. And mostly senior. Galing napasunod ni. Frontliners, seniors. So kagapon, Friday, do nagpang-vaccinate sila. Sa mga nagahulat bala, nang kulakalma lang kamo, pa-register lang kamo. Register na daan, Kaya para may halagi kamo. Kaya actually, ang syudad sa Bacolod, nag-order ya sang 650,000 doses. Yes. Sang vaccination para sa aton talan. But, ina siya sa maabot pang third quarter sa tuig. Butang tabi August, September. So, importante, halos na nanggid, matinghuan gid yung vaccine gid, no? Alright, bitin ang ato niya oras subong. Happy Mother's Day sa tanan niya mga Iloy nga nagamonitor subong. Sorry sa mga greetings, hindi ta maisa-isa because ang ato niya time is very limited. But, sa na-mention ko na, before kita mag-edit ang program madamo ang sekreto sa pag-asenso. But Correct. isa sa pinakasekreto is sundon tagit si mama ag papa. We obey our parents. That's a golden rule para mangin masulhay ang ating mga pagpangabuhi, no?
And today, as we celebrate Mother's Day, ipa-feel ta sa aton yung mga Iloy kung ano sila ka-special, kung ganito sila kapalangga. Dahil malimtan, ang Diyos ma-please man na siya, ang Ginoo Correct. ma-please man na siya, kung makita yan nga ginarespeto tang aton nga ginikanan. O, simple lang, Gamba, sila nung sekreto nga kamag-an sa pagpangabuhi. Kamag-an sa pagpangabuhi kung wala kami ginainto, wala kami ginalamangan, biskin ano, kagisandig mo sa Diyos ang talantanan. Kaya tag mo sa iya, kapoy mo, bisan ano mga struggle, bisan ano mo ka pangabudlay, bisan tingala ka, adlaw-adlaw ka magabangon, adlaw-adlaw ka man nagatinguha, nga kabugat gyapon. Kaya siguro, ginapasan mo, ipapasan sa iya. Kay isa ba? Ipapasaan sa? Sa kay Jesus, sa Yeah, God. kumbaga, you just do your best, Oo. give your all, Yeah, i-offer sa kag iya. ang mga butang hindi mo na kontrolado, hindi na Correct. pag-i-problemahin. Hindi Because na- siya na bahala. Ya. Ako na lang gasgas na lang saying nung sa tao ang gawa sa Diyos ang awa. That Oo. is really true. Tuod yun na siya, pangabudlay ta, paninguha ta, tamang lamang, hindi ta manunto, kung anong ara mo kontento, kita, sige-sige lang effort, hard work lang gid. Because, and faith at the same Oo. time. Because, suliton ko, hindi enough ang pagpangabudlay alone. Correct. Ang opportunity na galing sa Ginoo mo. So, a perfect combination is hard work plus faith equals success and happiness sa life. Basta importante, i-treat nyo si mama nyo sa 635. Dito ka mo pa limpyo sa sasakyan nyo. Dito ka mo pa ngapi. Dito ka mo kaon pizza. Namit-namit sa pizza ni Prijo kag Desiree. Dala sa 635 Cafe sa likod sang Panasyatic sa may Helvetia. Thank you very much sa itong mga Thank you so much. Happy Mother's Day, Mama Jo. Happy Mother's Day. Jocelyn Salanga. Kay Michelle. Kay Michelle. Mama Ed. Chris. Chris Lowe sa Singapore. Si Asawa ni Joy. Joy. Oo, si Tiffany. Oo. Iloy. Okay, thank you very much. Kita kita liwat next Sunday. Make it a habit Yes. yung magupod diri sa aton every Sunday morning from 8 to 9. Kao po sa inyo kubos nga alagad kun si Hal Israel Ising Salanga. Kag ini naman si Mark Salanga. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.